Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pitsa 14 na bulan sang Setyembre tuig 2020. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Ari na. Nagmando na ang Ombudsman preventive suspension sa 89 ka mga barangay kapitan sa bilog nga pungsod. 3 ang sa siyudad sang Bacolod. Klarohon ta, preventive suspension ang mando sang ombudsman bangod sa aligasyon anomalya sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program o KONSAP. Kung magsiling kita preventive suspension, ambot silingon, ginkakas kada temporaryo, samtang padayon ang investigasyon. Anano ang mando sang ombudsman? Kung pamatian ta, si Interior Secretary Eduardo Anyo ang tanan nga mga barangay kapitan nga ara sa preventive suspension hindi na kamo pagpahanugutan nga mag-report sa inyong opisina o kon sa barangay hall. Hindi na kinanglan ang issuance order halin sa local government unit nga bangod ang resolusyon sang ombudsman isa na ini kamando. Ang masakit-sakit lang, may mangkuntani kung preventive suspension samtang padayon ang investigasyon kung gatupa ang sweldo. Ang malain, kay wala sang kwaon nga sweldo, allowance kag honorarium ang mga barangay kapitan. Tatlo ang sa siyudad sa Bacolod, pero wala pa mabato na ang suspension order. Ginpagwa ini Setyembre 2 pa. Ang sa Bacolod, 3. Si Kapitan Nuli Villarosa sang Tangob, si Kapitan Evelyn Taasan sa Barangay 11, kag Kapitan Kim Pirano sa Barangay 19. Kaya automatic na ya. Ang suspension, pagkakasa mo, hindi ka ka-report sa imo barangay hall, ang mapungko temporaryo, ang number 1 kagawad sa amo nga barangay. Ini barangay kapitan pa lang, ang ginpapanaugan sang preventive suspension. Wala pang iban nga naapid sa among akusasyon nga may kalamalamahan nga nagluntad sa pagpanagtag sang Special Amelioration Program. Hindi nila lahog ang tawabla ang sitwasyon. Hamak mo nga suspendihon kaya anong kabulan, wala sweldo, wala honorarium, wala tanan. Kag ang disgrasya nga dako amo ni. Samtang ara ang preventive suspension sang ombudsman, padayon ini ang investigasyon, ang masakit-sakit pagid ang masunod nga mando sang ombudsman. Amo nang ginasiling bala nga dapat kung ano ang ginapatuman ipatuman husto, kung pila ang batunon ni Juan de la Cruz, amo gina ang ihatag kay Juan de la Cruz.
kung ang mando kay Juan, hindi pag-ipartidyuhon kay Pedro, kay Kabudlay. Ang iban, maayo man ang tuyo mo. Niabi niya palaptahon tani. Imbis 6,000, iban-ibanan tani para makatilaw man ang iban. Ang iban nga mga barangay kapitan, husto man daw, okay man ang ila plano. Galing ti hindi amo ina ang mando mo sang aton sini nga gobyerno. Ang mando sang aton gobyerno, ang paghatag 6,000 para kay Juan, dapat ihatag kay Juan ang 6,000. Hindi pag-ibanan mion sentimo. Hindi pag-ibanan para pamahaw, hindi pag-ibanan para ibulsa, kag kung ano pa nga mga paagi. Tiyan mo ning resulta yaw. Kabay pa nga makalampuwas ini mga barangay kapitan pagkatapos ang preventive suspension nga maluwas nila ang ila sini lawas sa among akusasyon. Daw madalom-dalom ang mando sang ombudsman budlay ni nga balibaran it hindi pagpatuman kay base kon maakusar pa ikaw insubordination kag madugangan ang inyo kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa Ang tanan nga mga police commander sa bilog nga pungsod Pilipinas ginmanduana nga kinanglan maghimo na sang temprano nga preparasyon para sa tigkalalag All Saints Day kag All Souls Day. Sa aton tigkalalag ina agod nga malikawan ang pagginutok sang publiko sa aton simenteryo, public kag private man nga mga sementeryo. Agod malikawan nga maglapta ang virus sang COVID-19. Kahapon, si Police Lieutenant General Guillermo Lorenzo Ilizar, commander sang GTF COVID Shield, nagsiling nga nagkoordinar na sa tanan nga PNP, Department of Interior and Local Government sa temprano sa pagdiho na sa mga protokol agod nga ihatag sa local government unit agod makapreparar sila. Lapit na lang ang Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Luwas lamang sa iban iya nga mga alkalde nga may mando na pros kay Mayor Isko Moreno nga ipasiraya ya ang pribado kag sumuman publiko nga sementeryo
halin pizza 1, tubtob pizza 3 sa bulan sang Nobyembre. Ang iban nga mga local government unit wala pa makapareser kung ano ang plano nila sa palaabuton nga tigkalalag kay tradisyon ini mo. Pero siling sang aton sini PNP dapat subong pa lang magpreparar na. Kung hindi pag-ipasira sa iban nga mga probinsya ang lokal kag pribado nga sementeryo, kinahanglan subong magdihon na sila, submit na sila sang ila rekomendasyon kung ano ang mas makapaayo pag-abot sang natalana nga pizza sang tigkalalag, kung ano ang himuon sang gobyerno lokal sa iban nga mga probinsya agod malikawan ang social distancing mapatuban kag malikawan ang paglapta sang kagaw tugas sang coronavirus. Subong wala pa ta kasiguro kung diin nga mga probinsya, diin nga syudad kag kabanwanan ang magamando man nga ipasira temporaryo ang mga sementeryo sa pribado kag publiko. So far, ang Metro o kon Manila pa lang ang nagmando pagi kay Mayor Isko Moreno. Wala pa kita makaibalo kon may mga mando man sa iban nga banwa kag kasyudaran sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero mas temprano, mas maayo ining plano nga mas temprano preparar na padala ng mga local government unit sang ila sini plano kag preparasyon pag-abot sa natalana nga pizza. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nakahintangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Pertik dasig sang oras, no? Nami man nga balita, kung pila ka adlaw magapaidalom na kita sa General Community Quarantine, pwede na kita kulukadto sa mga lugar sa diin may ara bala nga mga palaliguan, mga pila ka mga lugar katulad sang Boracay, kag iban pa. Kaya daw tugutan na ang mga hotel, subong man ang pila ka mga lugar nga pwede buksan na para sa mga turista. Mayroong balita ni. Subong hindi pa pwede sa aton kay manti modified enhanced community quarantine pa kita. Si Tourism Secretary Bernadette Turmulo Puyat nagkumpirmar nga ang Interagency Task Force nag-aprobar na sa pangabay sa departamento sa pagtugot sa tawag na staycation sa dalom sang General Community Quarantine sa nagkalain-lain nga mga lugar, mga tourist spot naton. Ba, timayo ini. Maka bulo bakasyon amo gining ginakahidlawan subong sa pila naton ka mga kauturan. Pero sa may kulokwarta lang. Kita nga mga imol hindi pa pwede. Medyo lantaw lang anay kita, mamati lang kita ang pag-enjoy sang aton mga kauturan, no? Nga magbulo bakasyon man, kag subong man ang pagkadto nila sa pila ka mga resort na matahom nga lugar sa pungsod Pilipinas. Ari ang mayo, kung may money ka malang, dako nga porsyento ang ihatag. Amak mo 70%.
sa regular nga pagpanukot. Di kalit kamo, schedule Setyembre 15, tub 30. Bakal na kamo tiket ba daw negosyo ba? Po namin niya. Kung makabulubakasyon ka sa mga lugar nga pwede ka kapulo-paligo, sa pila ka mga turismo nga lugar, sa aton di ko manaog na kita sa general, pwede ka nakakadto sa mga lugar, baybayon, beaches, dira sa mga mambukal kag iban pa nga lugar. Sus, amo gining ginakahidlawan sa aton mga kauturan. Kabay pa, bisan paano mapapanaog na ang aton syudad sa General Community Quarantine pagkatapos ang Modified Enhanced Community Quarantine na makakulukad to magita sa mga lugar. Bisan diri lang sa probinsya sa Negros, kadamo kalantuan ni nga Mayo, Don Salvador Benedicto, ang mambukal kag iban pa, ti kon pahanugutan na ini, happy-happy man kita. Sus ano ayhan guro no? Nga kalipay sa mga pamilya, nga kadugay na nagpahimunong sa sulod sang puluyan, kag tugutan nga makagwa, makapaliwaliwa sa mga kabukiran baybayon. Bao amo gining ginahuluhandom naton kag sa iba naton nga mga kauturan. Kabay pa, matigayon ini, mas labing madali nga panahon nga makaguluginhawa man kita, makadto man kita sa mga baybayon, makadto man kita sa kabukiran, kag maglanghap-langhap sang manami nga hangin tuga sa kabukiran kag baybayon. Sano pa mabalik kita sa manubo nga pagmando sa ngaton gobyerno para nga makalagaw-lagaw man kita. Kamo yang may kulukwarta, ti pwede na, no? May 70%, amak mo ka dako-dako gid. Kung maglagaw ka, dako-dako ang ihatag sa imo nga diskwento. Baka nami, no? Abi kung may kulukwarta lang kita, do ka nami man, lagaw-lagaw. Galing kay man tinatao kita nga imol, okay lang ah. Di lang talibot-libot yas Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pag Radio Philippine Standard Time la 7:08 dihamak ka mga reaksyon no sa mga negosyante kabaligya Abula, kabaligya Kandila, ang mga merkado nga ga-income sa panahon sang tigkalalag All Saints Day kag All Souls Day. Puerte ang ila sining panagoy niya ti ano na lang kami iya. Amula na nga adlaw tani makadawa-dawa man negosyo kun ipasira mga sementeryo wala gid income. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:08 standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon John Diaz kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.